ni Ukraine President Zelensky sa Estados Unidos. Sa balita sa sports, Alex Ayala naghahanda na para sa mag-intra sa Australian Open. Balita Entertainment, Canadian rock band nga Simple Plan may concert sa Pilipinas. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan na mabagay nga hindi mo dapat ihambal o kung ipamangkot sa tion sang family reunion. Maayong aga Bacolod, may aga balugamahin sa Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Disyembre 23, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabate. Kag-Action Boy Duran sa balita na sa lakat sang panahon. Las 3 kay nasang kagahon ang low pressure area nga anay Bagyo Rosal nakitaan sa 355 kilometros na sidlangan na bagatnan na sidlangan sang Surigao City sa Surigao del Norte. Ang northeast monsoon nga nag-apekto naman sa extreme northern Luzon. Ang Western Visayas, lagip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, ang mangin magalumo ng kalangitan nga may tumulagsahon nga pag-ukontrol sa pag-ulan bangod sang LPA. Kasarangan tubtub mabaskog nga huyop sang hangin gikan na aminhan na sidlangan ang mapatsagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin kasarangan tubtub mabaskog ang pagdapya sang balod. Samtang ang adlaw na butlak las 6:01 kay na magatunod naman las 5:32 karon sa hapon. Ang temperatura mapatsagan sa 25 degrees Celsius tubtub sa 30 degrees Celsius. Sa detalye na sang mga balita lokal, nagaupod naman ang Integrated Bar of the Philippines Negros Occidental Chapter sa panawagan sa mga nagapanawagan sa hustisya sa pagpatay kay Attorney Danny Pondevilla. Sa ginpagawa nga statement sang grupo, ilagin kasubo ang balita sa sining pagpatal nga pagtiro sa biktima kag ginkondenar ang insidente. Nanawagan ang grupo sa otoridad lakip na sa kapulisan nga kilalahon ang suspect. Nagpalambot sang simpatiya ang grupo sa mga abogado sa pamilya kag abyan sang biktima. Para sa grupo, ang pag-atake sa sinuman nga miyembro sang legal profession, ang pag-atake sa bugos nga komunidad. Nagpasiguro ang grupo nga padayon sila nga mangin mabinantayon kag padayunon nga iduso ang ilaluyag nga mangibabaw ang ginatawag nga rule of law. Gin-implementar na umpisa sang Disyembre 21, 2022 ang 4 round trips nga biyahe sang fast craft halin sa Bacolod pagadto Iloilo vice versa bangod sa madamo nga pasahero nga nagabiyahe. Suno kay Frank Carbon, isa ka operator nga ginalauman ang pagdamo o kung paabot pagid ang pagdamo sang pasahero nga magabiyahe pauli rason nga gindople ang sang mga fast craft operators ang biyahe kag wala pa may baluan kung asa sano ipatuman ang 4 round trips. Wala pa man sang kumpirmasyon gikan sa operator kung mayara sang biyahe sa Disyembre 25 kag Enero 1. Ginklaro man ni Carbon nga required sa gihapon ang vaccination card kung magsakay sa fast craft kag hugot nga patuman ang pagsuksok sang face mask. Dugang pa ni Carbon nga sa nagabiyahe nga mayara sa dala sang sapat kaangay sang ido, mayara ini sang requirements kag kinahanglan nga may cage kag bakunado. Nagasugod ang biyahe sang fast craft halin na 6:30 sang aga tugtub 4:25 sang hapon. Ginaabi-abi naman sang labor group sa probinsya ang ginaduso nga hagna ni Senador Ramon Revilla Jr. nga naghatag sang 13th month pay sa contractual workers sa gobyerno. Sa interview sa Action Reports Afternoon Edition, ginpahayag ni Winnie Sancho, Secretary General sang General Alliance of Workers Association o gawa nga dapat tatagan man sang 13th month pay ang mga nagatrabaho sa pribado nga sektor. Ginpaatag ni Sancho nga mayara sang layi nga makabaton sang 13th month pay nga benepisyo ang mga contractual workers. Apang problema diri bangod wala ini ginapatuman kag wala sang may naga-file sang reklamo. Para kay Sancho, ang ini nga benepisyo ang dapat ihatag sa job order o kon contractual sa pribado nga sektor o kon gobyerno. Bangod pareho man sila nga nagaobra kag nagakaon. Well, granting 13 months to the contractual workers in the government is a good move. However, no, on the other hand, it goes without saying nga dapat ang mga contractual workers sa private sector tagaan mo man sa 13 months, no? Ang gahin sa pahayag ni Gawa Secretary General Winnie Sancho.
Ginklaro naman ni Progressive Alliance of Capital Employees kon PACE President Renelo Lastiere nga ang makabaton sa Service Recognition Incentive kon SRI among permanent kag casual employees sa Kapitolyo Provincial. Suro kay Lastiere sang Miyerkules nga adlaw nag-umpisa na sa pagproseso ang kada opisina kag dugang pa ginapaabot nga mahatag na ini nga benepisyo subong nga adlaw Biyernes. Base sa mando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., maximum nga 20,000 pesos ang ginatugutan nga SRI nga ihatag sa kwalipikado nga empleyado. Yung gidman nga pasa sa ato sa guniang panlalawigan, ang gin-endorso sa ato na lang doon nga may isang probinsya, Governor Bong Lacson, facilitated by our provincial administrator, Attorney Reprando Pidias II, ang Service Recognition Incentive nga dugang action art based on administrative order issued by no less than the President of the Philippines. Kabahin sa pagpahayag ni PACE President Renelo Lastiere. Sa mga duga pa naton nga mga balita lokal, ginkonfirmar sang pamilya Rife ka mga opisyalis sang Barangay 21 nga nagtaliwan si Kapitan Felipe Gregorio Rife Jr. sa edad nga 58 anyos sa takna alas 10:30 sang aga kahapon Huwebes bangod sa cardiac arrest. Nagpabutyag man sang kasubo kag nagpagigbahin sang simpatiya ang bugos nga empleyado ka opisyalis sang Barangay 21 sa nabilin nga pamilya sang kapitan. Suno kay Roslyn Monsera, Barangay Secretary, nga ang pagtaliwan sang kapitan ang masakit para sa ila bangod nadulaan sila sang amay sa barangay. Palayag pa sang sekretarya, ginakabig nila si kapitan bilang ilang savior kag pinakamaayo sa pagserbisyo. Si Kapitan Rife Jr. ang siyam katuig nga nagserbisyo bilang kagawad kag siyam katuig bilang kapitan sang ini ang ginbutang 10 luyo sa pwesto sa tuig 2013. Ginpayag ni Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales nga nang inaktibo sa Liga ang nagtaliwan nga si Kapitan Felipe Gregorio Rife Jr. sang Barangay 21. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Gonzales nga ang nagligad ni December 10 sa nakatambong pa si Rife sa ila General Assembly kag dito nagpabutyag nga nagalain ang iya pamatsyag. Sino kay Gonzales, una gindala si Rife sa hospital bangod sa pneumonia. Nakagwa sa hospital pero pagkatapos ng pila ka minutos, liwat na ginbalik sa hospital ang kapitan bawod sa kabudlayan sa pagginhawa. Ginlaragway ni Gonzales si Rife bilang hardworking kag masami nagatambong sa mga pagsinapol sa liga kag nagatuman sa mamando sang DILG. Sa mga duga pa naton nga mga balita lokal, ginako naman ni Bacolod Traffic Authority Office Head Major Junji Liba nga limitado gid lamang ang mabatyagan nga improvement sa sitwasyon sa trapiko sa Bacolod sa pihak sang duha ka semana na nga implementasyon sang truck ban kag sang experimental rerouting sa dalan Lacson. Suno kay Liba, personal siniya ginobserbahan kahapon sang aga ang sitwasyon sa Circumferential Road kag dito sinakitaan nga sa pihak sang ila ginhimo nga pag-regulate sa pagbiyahe sa mga trucking nagapabilin sa gyapon ang paggutok sang trapiko bangod sa pagguha sang pribado nga masalakyan. Ginpasalamatan man ni Liba ang mga trucking operators nga naghatag sang ila kooperasyon bangod sang amo nga regulasyon. Sa pihak kabahin, nagalaom man si Liba nga antes pa matapos ang experimental rerouting sa dalan Lacson, mayara na sang positibong epekto sa sitwasyon sang lakat sang trapiko sa lugar. Amo gitan truck ang salakyan. Okay. Kung gin-discount na natin ang truck sa along circumferential, yet damo gid kay gapon sa lakyan ko. Mga gamay nga mga pagpundo, pagplaga, pero manageable sa continuous. Ang kabahin sa pahayag ni Bitaw Head Major Junji Liba. Nagbisita si Police Regional Office 6 PNP sa si PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. sa Miyerkules, December 21. Sunod kay Police Major Mary Grace Socorro Borio, spokesperson sa PRO 6, si Azurin ang maga-tener sa syudad sang Iloilo sa sulod sang duha ka adlaw. Ginbisita man ni Azurin ang duha ka mga pulis nga pilason sa enkwentro nga nagluntad sa Barangay Aningalan, banwa sang San Remigio, probinsya sa Antique sa December 11. Ang mga pilason ang Mosanday Police Corporal Jomer Clamoria Muyan kag Patrolman Danmer de la Cruz. Ginatagan ni Azurin sa Dayamuyan kag de la Cruz ang medalya ng sugatang magiting. So, nag-visit siya sa atong wounded naton bala nga duwa nga sa encounter sa Antique. So nag-extend man siya sang financial assistance from the national headquarters kumbaga siya gid nagdulong didto sa may Qualimed Hospital.
Ang pahayag ni PRO6 spokesperson, Police Major Mary Grace Socorro Borio. Action Radio Philippines Standard Time, 9 minutos sa nagaligad sa takna nga alas 7. Duha ka tuig nga mandatory military kag police training sa college kag TechVoc students ginaduso sa Senado. Samtang Department of Agriculture ginpanghiwala ang report nga may pagmahal sa presyo sang bugas. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Hello everyone, season's greetings to each and everyone from me here in the US to you there in the Philippines, especially in Bacolod, to all ARB staff, to all my family in Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, family Di Alagdon, Refuela, Torino, all AFC and ARB family, wishing you all a Merry Christmas and a fruitful and hopeful New Year of 2023. God bless each and every one of us. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama. Good morning, liwat sa aton nga mga kaaksyon nga nagamonitorya sa Facebook, no? Please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Sa kay classmate ko dala Lane, Grace Ibarra. Good morning sa imo, Grace. Miss Georgia Gargasiran, cold Friday morning, pero kape lang ang katapat. Mula, yeah. Alex Montesa, Torco Jonko, good morning. Jocelyn Song Comedia, Dennis Nuestro, good morning man. Sa kagkay Athea Kim Iriman liwat, maing aga sa imo ating Erla Vega, Kagawa Dembong Jocampo, ara na sa kapihan ni Chona, upod gikap dito, kag sa grupo, good morning. Jocelyn Song Comedia, Merry Christmas kuno sa mapakaisa niya sa San Diego, California. Donna Robles Prodigalidad, Maridel Robles Turner, Laarne Robles de Guzman. Salamat sa grasya. Ay, timayo ka pa yan kay may grasya ka nagliyad, ha? Baway ka share ba? No? Share man yada, buari man. Bisan ano lang da. Joke lang, ano? Mayo ka may grasya ka na yalin sa mga pakaisa mo, no? Raymar Beranyo Lingoste, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Bebe Gregorio Yulo, good morning man. Sa kay Primo Joseph Martin Yulo, morning man.
Evelyn Sinaon, sa gamonitor sila ni Lani Hulagay, sang Purok Gaisano sa Barangay Alihis. Si classmate ko, Susan Jaime Allen. Oy, morning sa imo dira, Sanso. Susan. Sanso. Susan. May ni sa nga photographer. Ay, wow. So na may kuha na di sa mo may photography, something sa Dri sa Bacolod lang. Nakuntat na siya. Sige, ato na sa gani sa Texas. Ay, ito na siya sa Texas. Sa din sa gani, manda sa Austin. Austin, Texas. Austin, Texas. Layo na da ang McKernel. McKernel, something mo na. Kaya may naghahagad sa akon kung malakat to mo. Ha? May naghahagad sa akon malakat to. Ay, wow. Sana all. Siya lang kuno bala sa akon nga plite, mga tanan. Wow. Ako lang bala kuno sa akon passport kag visa. Ay, wow. Basta visa kuno sila bala. Pud ka? Hindi Pud ka? natin kita mo ikaw lang gi-invite. Ay, di ba si maamag kaya? Ang mga +1, tarab lang ang mga attitude bala. Hindi nabirahan pa sa +1. Kalai. Kasi tanawon ta basi Kumamba sa materialize. +1, ti pwede, goro. Sige. Correct? Basi ma-materialize mo na. Mo material lang. Wayne Skilly Morales, morning man. Kagay Abida Natnat kagay August. Good morning sa inyo and Merry Good Christmas. Mari Tiray, Linaha Kayaw, kag Pari Gilbert Kayaw. Good morning. Veronica Santillan Manukan, Pilton Lipura, watching live from Bacolod City, of course. Mary and you. Wow, Mary and you. Standby sa aton nga mga balita nasyonal. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor. 18. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita nasyonal, ginaduso sa Senado ang duha ka tuig nga mandatory basic military kag police training program sa tanan nga college kag technical vocational students. Ang Senate Bill number 1565 ang infile ni Senador Francis Tolentino nasaad sa agna nga ang estudyante nga makaslawan nga makapaydalom sa training program ang hindi kwalipikado nga makagraduate. Ginpaatag ni Tolentino tuyo sang hagna nga mapaybalo ang mga estudyante angot sa kinanglanon nga human resources sa tion sang gyera, kalamidad, national o local emergencies. Duga pa sa senador, ini ang suporta man sa law enforcement strategies ng gobyerno batok sa kriminalidad kay iban pa nga civic obligations. Nalakip sa mga exemptions sa proposed bill kung physically o kung psychologically unfit ang mga varsity players
kag iban pa nga valid nga rason. Makabato naman sang insentibo ang mga estudyante nga magsulod sa sining programa kag may free hospitalization sa tion sa aksidente sa training. Yan panginwala sang Department of Agriculture o DA ang report nga may natala na nga pagmahal sa presyo sang bugas sa Pilipinas labi na subong nga Disyembre. Yan pahag ni DA Deputy Spokesperson Rexis Perez nga wala sang ginapaabot ang gobyerno nga pagmahal sa presyo sang bugas labi pa ang ginalauman ang pagpatubas o pangani sang mga local producers sa Enero sa masunod nga tuig. Una na nga naginpahayag ni Samahang Industriya ng Agrikultura o Konsinag Chairman Rosendo So nga may dugang nga 2 pesos kada kilo sang bugas. Base sa monitoring sang DA, 38 pesos kada kilo ang regular milled rice, samtang ang well-milled rice naman ang ginabaligya sang 41 kada kilo kag 50 pesos kada kilo naman para sa special rice. Ginpamatmatan nga guilty sa kaso nga graft ang duha ka na opisyal sang Department of Agriculture bangod sa ginaligar overpriced nga pagbakal sang liquid fertilizer sa atong tuig 2014 nga kabahin ini sang 728 milyones pesos nga fertilizer fund scam. Sa 56 kapahina nga desisyon na ginapit sa Disyembre 2 sang Anti-Graft Court, sanday anay Regional Executive Director Oscar Parawan kag Chief Accountant Maria Perlisa Julian tanan gikan sa DA Region 9 ang mapreso sang 6 tubtob 8 ka tuig. Ang duha ang guilty sa pag-transfer sang 5 milyones pesos nga public funds sa isa ka non-government entity nga masaganang ani para sa Magsasaka Foundation Incorporated nga wala sang public bidding. Rason nga nagresulta sa overpriced nga pagbakal sang liquid fertilizers. Sunod sa korte, ang 5 milyones pesos ang gikan sa discretionary o Priority Development Assistance Fund ni Anay Zamboanga del Sur Representative Isidoro Rial. Naibaluan ng liquid fertilizer ang nagabalor sang 800 pesos kada 300 ka ml nga botelya nga mas mahal ikumparar sa market price nga 190 pesos kada 300 ml nga botelya sa merkado. Nagpangabay si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa local government units nga magdesignar sang common area para sa fireworks display para maibanan ang kadamuon sa mabiktima sang palupok. Sunod kay Marcos, dapat ang LGUs ang magapatigayon sang fireworks display sa natugutan ng publiko nga magpalupok. Nagpaandam si Marcos sa publiko sa peligro kag health effects sang palupok, partikular na ang resulta sang reckless kag indiscriminate nga pag-usar sang delikado nga palupok. Una na nga ginpahayag sa Department of Health ang downward trend sa firecracker-related injuries sa pungsod base man sa datos. Sa bahin sang PNP, magapatigayon sila sang cyber patrol confiscation kag paguba sang ginadilian nga palupok para proteksyonan ang publiko. Ginaduso naman ni Senator Grace Poe nga aktuhan sa ahensya sang gobyerno kag private ride-hailing companies ang reklamo angot sa overcharging kag contracting schemes karon nga holiday rush. Ini sa piyak sa mareklamo sang netizens sa social media nga may mga motorcycle riders nga narehistro sa ride-hailing applications ang nagapangontrata kag sobra ang sukot sa mga commuters bangod sa traffic. Sunod kay Poe, nga chair sa Senate Public Services Committee, hindi nga hilikuton sa pinaka riders ang hindi patas. O kung ang ini nga hilikuton sa pinaka riders ang hindi patas sa mga tao nga tampad kag disente nga nagapangabuhi kag sa mga pasahero nga dapat hindi na magbayad sang extra cash para sa ilang serbisyo. Bagod sa kabudlayan nga mag-book paagi sa ride-hailing apps karon nga holiday season, may pila ka mga pasahero nga nagatransaksyon paagi sa mga riders paagi sa FB groups. Una lang ipahig sang LTFRB nga ini nga hilikuton ang ginadilian kag delikado para sa mga pasahero bagud wala sila sang proteksyon kag insurance sa tion sang aksidente. Magapangabay ang Bureau of Corrections kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga hilwayon sa pagkapreso ang masobra 3,000 katigulang nga mga person deprived of liberty sa tuyo nga ma-decongest ang presohan. Ginpahag ni Bucor Acting Chief Gregorio Katapang may 3,086 ka mga PDLs nga nagaedad sa 65 tubto 96 anyos. Sunod kay Katapang ila karon gina-finalize ang pangabay para sa executive clemency sang presidente sa matigulang nga preso. Sa tiyo nga maprubahan ang pangabay ini ang pinakamadamo nga tigulang nga PDL nga hilwayon. Subong nga bulan, ginhilway sa gobyerno ang masobra 300 ka mga Bucor inmates. Nanguna naman ang Boracay, Cebu kag Palawan nga top destination sa Pilipinas para sa mga balikbayan kag sa ilang pamilya karon nga holiday season.
Suno kay JB Bernal Formiliaza, Executive Vice President sang Philippine Travel Agencies Association, madamo sa mga OFW ang nagapili nga magbiyahe sa sining nga mga lugar matapos ang 2 ka tuig nga restriction bangod sa pandemya. Dugang pa ni Formiliaza, nagdugang ang mga airlines ang flight sa Boracay karon nga semana kag sa masunod nga semana bangod sa kadamuon sa mga travelers. Suno pa sa grupo sang travel agencies, madamo ang luyag nga magkadto sa Boracay bangod mahapos ang pagbiyahe by land kag pagpadulong sa iban nga destinasyon kaangay sang Iloilo kag Aklan. Ginhatagan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang masobra 500 ka mga pamilya sa indigenous people sa regalo sa Open Amphitheater sa Rizal Park sa Manila. Ginhimo sang presidente ang paghatag sang regalo sa idalom sang programa nga pangkabuhayan at pamaskong handog ng Pangulo. Naghatag ang presidente sang tag 10,000 pesos sa kada pamilya para sa ila palangabuyan, samtang mahampanganan, bayo kag libro para sa mga kabataan. Suno kay Marcos, sa pihak sang hangkat sang kabuhi kangay sang pandemya, bagyo, linog kaiban pa nga kalamidad, hindi dapat madulaan sang paglaom ang kada isa. Sunod sa presidente, padayon nga nagatinguha ang gobyerno labi na ang DSWD agud matagan sang maayo nga pangabuhi ang kada pamilya. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:25. Ang ato nagapanguna nga balita international, balita negosyo, balita showbiz, kag balita sa sports sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Merry Christmas, everyone, from the Mayos of Rochester, Minnesota. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration. Sige, morning na. Si Presidente Marcos, mga tagali mga panganan kung tao. Ha? Mga tagang panganan sa mga Tapos na? indigenous people. Nangatag na. Pangatag na siya dito sa... Kung mga tagang panganan, sumunod namin ang tagang panganan man. Ha? Mga kasing, okay ka pa na kung kagang ka kasing. Grabe, kasing. Ba't ako delikado? Ngaw? Wala ka ba si Kaya delikado, kasi nga. Lansang na mong. Ang sa dalom sila, basi pag amo na sa ulo mo kung maigo, kundi na Ay, hindi namin lubong kasing. tong Pero kasing. kung tagaan kasing, okay ka lang. Ha? Kung tagaan ka kasing. Okay man lang ha, basta color pink lang. Kapos na kuluran. Kasing, no? Tintahan. Gusto Hindi ko color pink lang yata kay Marnie, i-turnover kasi ya. Kaya medyo damage mo iya kasing-kasing. Oh, she. Tato na rin tungod nga namin. Damage mo kasing-kasing. Ari may kasing ko yata. No? Gusto ko tanib lang mo na may regalo no, sa kabataan para madula na matamat sila pa kuha na sa mga
cellphone wala sa mga ML ka mga muna. Cellphone tani pang regalo mo. Tani tayo sa lingkod rin naman sa kasing mo, balik naman sa original mga mahampang sa kabataan. Stop? Kaya tagin, sila, regaluin na sila sang, sang... Yoyo, pwede man. Yoyo na. Pwede pa yoyo. na. Pwede pa na. Mga, Kasing, sticker. Nang kick. Ayaw mo na. Kick bala na. Feli Holito, morning drasay mo. Miss Jenke talaga po diapon. Si Ada Jocelyn niya nakabaton na sa Gracialin sa mga pagkaisa ito sa San Francisco. Ay, sa sana California. all. Wag gid sa share ya. Wag gid da. MJ Season, Michael John Season. Advance happy birthday kano kay migo niya Christopher sang SB Luzon. From Chateau Ilse, Paranaque. Sabi ko SB19. Juby Monares, Erlinda May Sola ko sang La Carlota. Kay Evelyn Sola da. Renan Payong-ayong. Mga Artemations Batch 81, morning sa inyo alin kay Grace, Laling Grace Ibarra. Sige, baka namin isang dinner ni Ma'am Van ba? Ano dinner yaw? Steak, rice saroni, kag mixed veggies. Sana all. Sana all. Sige O, ito na katilaw bisa mga munang klase dinner ay pa ko na katilaw sa munang dinner ya. Ikaw ya? Teka, wala ginadiganin guro Steak? I mean, mera steak, pero ang mga pangambal mo ito lang naging kaon. Paagyang lang pero minta mo barbecue steak. Ano na yung barbecue steak man Kag banana steak. Doon mo lagi na barbecue steak, banana steak. Cheese steak katilaw mo ko cheese steak. Cheese steak. Kag breadstick. Meron ba yung breadstick na nga napay? Kay classmate na Sandra Bulior Magallanes. Classmate, itanay ha sa December 30. Okay? Niliana Sabran sa Barangay Tagok, Purok Manga, Cabancalan City. Sige. Kay... Jo Marie. Jo Marie, dahil hindi ko makita. Dari sa mga last na dampi Jo Marie Macariola Estelioso. Ari naman may madalom naman yung mga kuminto si Alex Montesa. Ano naman Siling ni Ma'am Van. Van. Hindi ko makita. Siling ni Ma'am Van Jackson Boy, pagpuli na mo ni Doc, upod kagid sa amon ha? Yes. Sana. Abi ko dalaan niya ka, Dalaan niya ko na guro steak. Dalaan niya ka guro steak. Miss Van, upod kita ya because gusto ko man magbanding kay sa body ko. Okay. Virgil Ligaspi Coloso, morning. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:32. Kag sa detalye, balita international, ginpakamalaot sang Russia ang ginhimo nga pagbisita sa Estados Unidos ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Suno kay Russian Ambassador to US Anatoly Antonov nga isa ini kasahi isang pagpanginganyo para maglala ang kinagamo sa tunga sang Russia kag Ukraine. Suno padre makabalaka man ng paghatag sang Estados Unidos sa mga Patriot missiles. Wala man sa nabatian nga panawagan sa katawhayan sa ginhimo nga pagbisita sang Ukrainian President sa Estados Unidos. Madumduman nga personal nga nagkita ay si Zelensky kag US President Joe Biden sa White House para mas nga pabaskugon ang kangtanan sang duha ka pungsod kag ang paghatag sang Estados Unidos sang bulig militar. Sa atong balita naman sa negosyo, ang pagsaka sang distribution, visibility kag availability sang Emperador Brandy products sa North America ang nagpasaka ini sang sales sa sininga tuig ikumparar sa nagligad nga tuig. Ang Emperador Branding sales sa North America nagsaka ini sang 28% sininga tuig ikumparar sa sales value nga nakuha ini sang 2021. Sa karon ang Emperador Branding nga mga produkto ang available sa naglain-lain nga off-premise establishments sa bilog nga Estados Unidos kag Canada. Sa piyak kabahin ang Emperador Light, Emperador Solera, Emperador Gold Limited Edition. Ang ginakabig naman nga mo ang highest selling products sang sini nga brand. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 22 centimos.
Ang Singapore dollar, 40 pesos kag 84 centimos. Ang Hong Kong dollar, 7 pesos kag 8 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, Action Boy magapatigayon sang concert ang Canadian rock band balanga Simple Plan. Familiar ka na sa ila? Simple? Plan. Sa dinas la, taga dinas la? Canadian, taga Canada eh. Canada. Budla mo nagapahanukoy sila. Kasi, Kay Canadian sila yung so, amo na Action ano mga Boy. kanta na laman? Ang kanta na nila, mga Perfect, Welcome to My Life, kag da-da-da. Untitled. Ay, hindi na yan. Ed Sheeran na yan. Ano yung mo yaman? Ang Arab lang, Hey, Dad, look at me. Think back and talk to me. Ano ganda yun? Di nang perfect da. Did I grow? Arap pa sa chorus. Ano, gadali. Alam nga, teka, Ed Sheeran may perfect dan pag ano, how? Ang chorus yun Cause we lost it all, nothing lasts forever. I'm sorry, I can't be perfect. Nan. Next naman Di nang mas perfect nila ni Ed Sheeran. sila kasi sila una mong si Ed Sheeran guro medyo may sala na niya kay uli. Simple plan niya dugay na gid niya. Kita mo simple lang sila. Simple lang sila. Simple lang ang plano. Samo na. Kala Simple na indoors. sila magplano. Oo, nan. Okay? So, ang next po yun nila kanta, Action Boy, nga nagsikat man for sure, ang Welcome to My Life. Welcome to my life. Alay mo na yan? Welcome to the family. Welcome to the family. Amo na imo Amo yan. na yan gali. Ano na imo yan man? Hindi ko amo pero miyaw. Basta ang ano yan na, ang basta kabalo ko na. To be hurt, to feel lost, to be left out in the dark. Na, mo na. Okay. Kagang untitled naman. Untitled. Oo. Away title. Ha, wala. Kay untitled. Nagsikat man yung Action Boy. I open my eyes, I try to see, but I'm blinded by the white light. Kantahon ko na karon sa EFC para makakabalo ka. Sige. Correct? So, sa ano ni Action Boy, March 2023 nili ang ilang concert. So, duha ni siya ka venue. Sa March 10 sa ano sila sa New Frontier Theater sa Quezon City. March 10 kag sa March 12 naman sa SMX Convention Center sa Davao. So March 12 na siya. Sa Davao. So Hindi sila sa SMX di sa aton si Bacolod. hindi guro do kadutay. kay diri sa Bacolod, mga Bacolod hindi simple ang plano nila. So wala nga sa Davao lang sila na eh. Ray Valera na diya kay mga Ray Valera. Jumarichan. Naman diya ang mga Di tanaw mo na di kung dress lang galing kay. Siyempre, alanganti, siyempre mas napilian to nila dito ya sa Davao. Ilang? Yes. Sige. Sige. Balita sa sports. Ginapreparahan na sang Filipina tennis star nga si Alex Ayala ang iya pag-intra sa pinakauna niya nga professional level match sa Grand Slam sa 2023. Kalakip ang 17 anyos nga maghampang sa qualifying round sang 2023 Australian Open sa maabot nga Enero 9 tubtob 12. Karon yara na sa rank 214 si Ayala sa Women's Tennis Association nga ranking. Madumduman si Ayala ang una nga Filipino player nga nagdaog sang Junior Grand Slam single title kag nangin 2022 US Open Juniors champion. Action Radio Philippines Standard Time, 7:38. Ang aton balita espesyal sa magbalik sang Action Balita Morning Edition. To all Action Radio Bacolod listeners and viewers, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year from Team Benitez with love from NZ. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV yan. Zone 4A, Cap Ayan sa Zone 8, Cap Persia sa Zone 4, kag Cap Magdato sa Zone 6, tanan sang way kok balokon dingi Banwan siyudad. Sa dinis naman, Talisay,
Ambot lang, Zone 4. Ah, Di, mga Talisay, di ba? Nga mo na nga mga... Laban-laban talisay ni. Ah. Ma'am, pa sa mayo niya, tapos madinner, kita ko no Miss Doors, Eden, me and Doc and Buddy Boy. Perfect. Makatilaw So, kita ni see you steak. soon. Kung sa steak, anong gusto mo? Filet mignon namin. Filet mignon? Filet mignon? Ang atong type of the steak? Way po kabalo. Barbecue steak ang ilang yan. Barbecue steak lang ikuguro dan. Pero gusto ko gidya well done. Ako, well done. Hindi ko sa mga rare dugo-dugo. na. Mga medium. Medium rare. Medium well, medium rare na. Medium well, medium rare. Para medium well. Medium well? Oo. Medium well. Medium well done. Medyo well done. Sige. Kalai. Kaya Juan Bol Gallo, Madam Alma Alvarez Gallo, good morning. Sad niya lang naman ba niya sadya gid kamo karon tani ara kami na ba sadya tani Miss Bana ako nara kapag idya. Nan correct. Okay. Kung sadya tani ko nara sila ni Doc, no? Tani. Kung nara si Doc Mayo mo niyo, may mag-utipon ta sa Energy Fans Club, kara si Doc Mayo. Ma-TikTok kami nga duwa. Wow. Ano yung TikTok niya? Bala na kung anong nang mabalaan niya. Sundon ko lang. Bala na. Paro G. Doon mo lang pinakapos. Hindi tong, pakitong, kitong. Wala kami yan. Tanaw na. Talaka. Domingo Barneso, morning. Oy, morning danay kay Diday da kay Junjun sa Panukoy Blas housing. Yes. Kag sa mga buka gabi ang mga girls to sa kay sa Kwan Blas sa store bala ni bro ko Robert Gallardo. Puerti ya mga girls gabi to mo. Puerti ang ilang Kwan bala. Pakaray nila sang Red Doors. Sabad sa pakaray. Importante nag-enjoy sila. Morning da, no? Sa kay Diday, kay Junjun, kay Roslyn Libuon, Bobby Libuon, Andre Pulangko. Sige. Aksyon Balita Morning Edition. Balita Espesyal! Alright! Energy! Kay Happy Friday! Kay Christmas parties ang EFC. Yes! So, EFC ARB Fans Club, see you later. See you later! Pila na oras dasig na? Mga 11 karon 11:30 kita na nata, so, no? okay pa rin kay pangalaw na na siya sunduril. Pagkalaw na nako, so kita ay kamo mga alas 11 kay alas 12. Kay para makasugod na kamo. Sige. Tamyo ko lang action doors ang mga taga-housing dabla. Sa kay Diday kay Junjun dabla sa housing. Morning sa inyo. Sa kay Roslyn Libuon dira. Puro na mga listeners ha. Si JR Benitez, no? Good morning sa Benitez family dira sa Block 30. Sa Changi na di Robert kanta Andre Pulangko da si Tuto Alex, no? Maayong aga da sa imo, no? Good morning. Kagabi ang mga girls da gabi sa store ni Bro Robert Gallardo daga pakaray sila gabi mo. Baka sila. Baka. Pakaray sila ya mo. Pakaray gidyan mo. Hasta ako na lamangan pa mga dumadugang ka man kay tiga. Ako ko gintra sa ilaya. Ti madugang ka man sang ilaman nga gina-drink Sining ko na di section door tani bout gid ka mo. Kalai. Sakay Val dira sa masika drivers na sa Manukoy. Good morning sa inyo. Amigo Val, morning din sa imo. Ano? Good morning. Mga listeners na kita sila bala. Hindi mo gina mabindihan sila. Of course, syempre. Kaga, speaking of Libuon, tamang tamyo, kagina, titamyo, taman si Maninoy, Noel Libuon. Kag si Soon Mike. Okay na tong Okay na to. Kag good morning kay nung Nonoy, ang driver. Nonoy Treyes. Ay, idol naman kasi na. Ina, listener pa kina. Nonoy Treyes sila ni Ruby Reyes. Pero kagi na siya gilisugat sa aton to nagpa Manila. Tabla nga nagbakasyon, ang action, babakasyon gidya. Naga-trip lang action radyo bakal. Siya nagali nag-drive sa imong salakyan to. Pagpasugat guro. Nagsugat wala. Pagpasugat. Bayag indulong kapag ani sa imo to. Ay, tisuri lang kinalipat. Way giya balo yung sinuti. Suri lang no, kinag-edad man tam. Kalain. Good morning lang diraat. Thank you so much, kid. No, sige. Oy kay Mila Alit, morning sa imo Mil. Merry Christmas.
Jojo de los Santos, good morning. Good morning kato siling ni Jocelyn sa komedya kay nang niya luwen na Tanyada kay attorney Tanyada. Yes, ardra ta sa amon man ko puli sa housing, no? Si attorney Tanyada. Tanyada. Oo, Marvin. Marvin Tanyada. Yes, kag si Mrs. niya luwen na Tanyada. Listener ta man na. Kada magitias ang listener. Oo, dra sa kwan, dra sa panukoy damo ta daya. Oh, sino pag ini? Mga taga Villa Lourdes da, mga agad sa inyo. Hindi talaga mo pag-isa-isahon ha, kay kadamo sa inyo da. Remy Banyes sa airport watching always. Yes. Yung airport ni Saman. Si Sir, ayari magli si Tito Awin Torres. Oh, Ay. good morning to. Musta ni si Tito ko Awin? Musta daw pukuda machi. Okay lang goro. Ada sa may hinubaan. Say good morning dahil sa inyo. Ganay kasi Diday ha, masi manukot ka naman sang tamyaw sa imo ha. So itamyawagin nga daan da si Dids. Diday. D-Day. Sige. Sino pa? Basta may malimtan ka pa ha. Happy birthday sa tarang may birthday today. Yes. Hindi lang ta Hindi lang ta mag-gawa. Ano sa mga December? 23. 2 days to go na lang before 2 Christmas. days to go na lang. Wala ta ka tintintin. Meron ako natanigin na prepare nga tintintin mong. Doon ko na makita ka tintintin. Sige lang, wala ko lang siya nabutang da. 5 mo na diya. Joan Bailoses, Mangaga. Yes. Sang Avada Sky. Good morning. Kag Kurt Nathaniel de la Torre sa Purok Dulunan na Sinda Guba, Central Maaw. Si Suzette Morales the morning man sa Fermina. Si Miss Josephine Lacson sa may Yes. New York bala? Kasi hindi makita iyang bago ko lang nakita iyang what's Iya this? nga. Ang iyang comment. Ano message. comment yaw? Yeah, why guro Actually sa akon kadula-dula man di ka ni ma-comment. So na kaya bang ni Miss Jocelyn, ani Miss Josephine, nadula akong greetings guro ay dula to, hindi ko makita eh. May pang kay Edison Tihico Jr. ara pa. Ha? May pang kay Edison Tihico Jr. ara pa. Hindi ko na ganun makita. Ang ginambal mo ya? Mandawaan. Sino na? Edison Tihico Jr. Oo. Ano tabo sa aton yung mga ano man? Yung duga kadula niya aton yung mga... Ano mo gina? Meta mo. Ha? Meta. Nang labot. Titibla mo na ang kwan sa Facebook? Meta. Tingnan mo na? Pwerte no? Puti sila man na yan. Kagawad Ulaya Balahon sang Barangay Kabog. Punta ning Pasko ako ara na tani ba sige lang Ti kay Paskwahan ako ni isa ni sa mga Pasko sa akon mo. Isa ni sa daw 3 lang iyang mga Pasko sa akon. Ay ala, subo mo naman. Sige ako na lang ikapat, numagang ko na lang. Sige. Pero 3 lang gigaling mapasko. Tublang lata mo tubla ya tag to sa akon to. Lata. Itong ano mo kalata mo. Ay kay wala kay mo yaman. Silang. Areglahon ta karon. Areglahon ta karon sa mga natungdan yung mga personalidad. Kag ahensya. Sang pribado nga sektor. Remya Daton Suson. Good morning, Sundorian boy. Merry Christmas, sino ka ba? Ano naman? Ha? Ano niya Merry Christmas, Hindi ko sino makita ka ba? Hindi mga comment, B. Si Remya Daton. Oo, be, i-refresh Girlie ko. Celisaban Magbanwa, belated happy birthday kuno kay Toto Joe M sa Barangay Busay kahapon. Teresita Batik-Batik Suela. Ay, wala. Di agad mga comments sa akon. Kalai. Simon Silario Mission Jr. from Talisay City. Sige. Atong mga kapitan to mga taga Talisay gid man to. Talisay. Sige. So, diri sa ato nga balita special na action boy. Ini mga bagay nga hindi mo dapat niya ihambal o kung ipamangkot sa mga bisan ano nga sa isang reunion bisan family reunion or batch nga mga reunion class reunions. Class reunion o ano pa nga mga pag-ulupod nyo bala sa mga family reunion, class reunion. Dama mo man mga reunion usually. Oo. Para maayo bala ang ilikawan or ang tatantra na pagambal sa Kamusin Action Boy para maayo nga itong pag-celebrate sa reunion. Wala ba sa kada tuig mo lang mo kitanay, pagkitanay nyo yung pamangkot mo dayon niya ka ang mga comment mo dayon niya do kabalingag bla dayon na. Para lang para ma-enjoy man blang imo nga upodra sa pag sang reunion. Pareho Para dason na tuig ara pa sa liwat. Pareho ni bla karon magkitanay ta karon sa mga tagi-EFC. Ang mga greetings tada. Mga Merry Christmas. Hindi ka magsiling kay ating to putot ka mangyapon. Dito ya. Ting duway ka ginagtubo tingaw. Ting duway ka nagdako tingaw.
Di ka magamuna. Hindi ta na magambal karon. Oo. Buti at least nambal ta nakasubong. Oo. Na-advance na. Okay? So, hindi kawan ta ng mga amo na ang mabaki. May mga tao nga hindi komportable action boy. Kaya ginahambalan sila sa amo na. Okay? Ako na tulok ko lang na dayon niya. Oo. Lukon mo lang na siya. Ilabi na ang ari una action boy. Oh. Saan mo pa plano magbata? Mga mo na bilang ang mga bagay. Nga ikaw mapabakas ang gatas. Ano ka, nawi, bala sabto. May na siya kung may pa sa bata. Kaya iba, actually, struggle, ginas lang nga gusto na nila makabata action boy. Galing ti wala pagid. No? Oo. Lain sa imo yung daw Tracy ng imo bata. Karon gusto mo mong isaya. Lain sa Tracy. Ano kung bata, mano ka, mamaninay? Di meron na mairita ng mga tao. Ang action boy mo nga, hambalon mo bala. Saan ka ka pa ya? Nga wala ka kabalo sa ilang struggle na kabasa. Especially ang mag-partner na bala, mag-asawa na, nga wala gyapon bata. Sumaba ko, uy, di pila na ka mo katuig, ano ka pang bata? Di ba kabalo, basi may ano na sa ila. May something sila nga pinagdadaanan. Dapat ba ilan da sila ya? No? So, hindi kaya magano. Bata ka lang din sa gimo da ya. Hala pa mata da. Hindi ka rin panghilabot sa kabuhi sa iba. Correct. Okay? So, next action boy, ari pag daw, tinga, hindi mo pagsundon si ano ha, kabalo ka, ano na sa bala, nakama na bala, sunda sa bala, di ba? Sunda lang to yan. Hasta ko yan daligo no pa yaw. Kung di ba iniraway pa ka mo ya, alam mo na kay ano, bimo sunda bala si ano, bala kay siya kabalo na siya mag ano ya, mo ni bala? Magbata. Magbata. Ano lang sunda lang ginahimo yang mo niyo kita mo mayo pangabuhi nila. Ano ka mo na bala? Ti ako na ko sabdo tika kumusta ang pangabuhi mo? Konti na. Tika ano sa bat, depende na sa batya mo. Paano tika mo sa mga buhi mo? Magsiling sa gani nga di nang mayo ko yung mga buhi. Ikaw na lang sundon ko nga dito mo ko pasundon siya be. Pero magsiling sa pigado mga ni tinga ikaw yung duway katugos sunod. Ako gidjang pasundon mo to yaw. Sang igiskwila taga panood man ko sa mo manunod man ko gyapon. Kamba pag ina dato nagbago na kuya. Dato sa eskwela taga panunod ko tuod mo pasundon mo man ko gyapon. Ano ka man imo? Ka budlay na naiya katama ya. So mo na bla. Pero kung mga mo na sa imo, Dors, dua ako ko sugata na, wag gid sa sang lutsan sa akon mo. Wag sa sang lutsan. Pag sa akon nga, ti sunda, bala si amo na, mangkuto ko sa nga, ti ikaw mo sa pangabuhi mo. Magsabat sa nga mayo, kundi balong ko sa nga, ti ikaw na sundon ko. Nga si to ko mo di ko masunod, kundi si imo na lang. Kung magsilisa ka daw pigado, kundi ikaw to sunod nga ako yung suguon mo. Teko di ko na sa lusot daw. Ano makabalos ka? Oo. Sige, so may idea na ka mo maka-action ha. Sa natalana, dira ka ma-reunion. Oo, hindi na yan. Ako sabat nyo. Pero, di ba? Balo ka ang reunion is time for banding na siya mo. Hindi siya time para i-check mong pangabuhi niya kung anong pangabuhi niya. Amo na nga sabi sa ako mga classmates, nambal ko na nga, why it doesn't matter kung ano ang status ng pangabuhi mo. Ang importante, tipon kita. Kaya hindi naman di pag-questionon kung anong pangabuhi mo. Iba niya galing kay kung magtipon-tipon sila ang ilay istoryahan ang kapigaduhon sang isa na ka-classmate hindi na mayo. Kita mo sa una pero di ba sa una no siya pa na bala ang mas social sa aton. Pero sa bulan to bala na no na bala di ba? So mo dugo sa ramihay na. Kalay sa kasaramihay. Kubud-budlay kasi sitwasyon no. Ano kasi sa mga class reunions, especially we're talking about class reunions. Hindi tapag istoryahan ang status ng pangabuhi sa priyota sa classmates na. Kaya ma-uncomfortable na sila mo. Kung sa pamilya man, hindi man. Amo na isa. May harap lang isa sa pamilya nga hindi nami. Ma-reunion na sila, patawag nila tanan. Tapos kung daw pigado kaya, daw ay ka man may sa pak. Oo, daw wala ka lang ya, ay ka lang. So hindi nami action boy wag amal. Dapat do ka pantay-pantay lang tanan. Welcome lang. Amo na sa natalana nga reunion, ma-announce ko yang wala lang tayo istoryahan na isang mga bagay-bagay nga hindi dapat istoryahan. Okay? Mga ano lang, mga arab lang, kamustahanay lang. Natong kita nga mga classmates, hindi ta mag-istorya sa aton nga status ng pangabuhi. Kung gusto niyo mag-istorya status pangabuhi, istoryahan ta ang ibang classmate to. ay ibang nga batch. Ibang nga batch. Ay ibang nga batch ng istoryahan ta. Kung baga mo na ako
makita ay ka mo Black Action Boys sa mga classmates mo bala reunion bala. Istoryahan niyo ang mga high school days niyo bala. Correct. Mga mo na memories. Sinong crush mo sa high school? Oo, hindi kayo mga pangabuhi nga. Buti na ano na lang day. Di paano mo day sa guro mga bata mo day. May ilang. Yan na yan. Correct. Yan na yung problema. No? Kung tapos siguron. No? So, next action boy, Ari Pagido. Aray ka, mabalik ko anay. Kung ikaw ba mag-attend ka sa class reunion sa high school? Kaya wala pa ako kag-attend mo. Kung ka pa mag-attend mo ba, once ka mag-attend ka na bala, kaya sa edad mo sumong hindi ka pa pala-attend dyan mo. Pero kung mag-attend ka na kang mangkuton, ka din nga, ay doon sa high school, sinong crush mo yan doon? Mayara ka man nga sa band? Ado, wala, guro ay. Mayara, ginaya. Baka may sister. Maestro, ganyan. Kalain. Actually, ang akong crush sa high school, sila Grimas. Nagrimas. Tumboy kang sa high school. Kalain, action boy. Sila Grimas. Sabad. Saka damo na sang class. Tumboy kang sa high school ya. Tumba patis. Tumba. Actually, huya man ko po sa high school, sila Grimas ang crush. Sino yan sila Grimas? Sila Frido. Sila Lego, gid. So, next action boy, Ario. Katigulang na sa imo nga single kagyapon. Ayan, narapagid. Hindi mo no? yan. Hindi hard to get, kuya mo. Hard to get. Tapos dyan ka. Hindi ko ba lang, kuya, kay kamoy nyo, kay pag way pagani ang graduation sa college, kamoy nagpalaman na kamoy nyo. Kuya, kay gapili man ko mo. Tamang kapili. Tina. Way napilian. Way napilian. Isang tama na pili, way napilian. Pero choice na yung action boy. Choice na yan. Ilan na yung choice? Basin mo nga mag-single mo. Ilabi na ang mga, ang mga, hindi bala gusto mamana or mga sawa bala. Di choice na nila. Hindi mo na sige pamangkot sa amo ng mga bagay. Okay? Parang na sa, kundi kasal sa ihada ko, Kashmir sa Coloso sa muna. Hindi ko sino mga maninday, daging panglawag, yung maburuman mga mistra man. Pag lawag isa ka muna, sinin ko, ay ang apelyido yan, yung nagyapong classmate ko na siya mo. Yung sa gyapon apelyido yan, yung umumon sa gyapon. Perfect. So, pero hindi ko na sa pagmunuon, magkitanay kami. Hindi mo na pagmunuhon. Okay, amo na yung i-choice. Ang balo ko na sa yung ate, classmate, musta ang buhay single? Pero may araman na, di ba iba, niya bisan na iba na sila, mas ginapili lang nga dalon la apelyido gyapon. Kaya pwede mo lang na among, Pwede na sigurado, laon gito yan. Sigurado ka dyan. Sigurado ka yan. Sigurado ka Laon dyan. gito siya. Sige. Tisag purata pa na isa. Ari pa gido? Nainitin ko ni bisan ako, mga pamangkotol, nainitin ko na. Hindi ko na namin magsabat. Pilay mo sweldo. Nga, aduagan mo? Mano ka mangayo? Mabrati, ano ka mo, minimum? Minimum. Mamamu pag ginabalaha. Grabe ka na sa mugali. Grabe ka na sa mukha, newscaster ka na gidaya, no? Ang iba niya, ng field reporter lang. Ikaw, newscaster. Hoy, pala Rio lang ang sildo da. Rio lang na sildo, ya. Natip lagi na sildo mo? Katalaka pa, Actually, gamba lang ko, matsaktuhan lang. Hindi kayo malaka mamangkot na sa akin, basi kung pwede sa kahulam. Ay, kalay. Hindi may extra ka na. Wala, tsaktuhan lang gid, no? Ay, kalay. Okay. Ito mo na nga mga bagay, bala. Pila pa ni... So, mabilin pa nga apat. So, inyo na ni boss na actually. At actually, din kay to damo mo na. Kaya ka pang laghap. May siya sa balita. Basta, EFC ha. Kita na kita karon ha. Sige. Basta man ang iban. Rolly Famulaga, Pagapulan. Evelyn Sinaon, good morning. Zamil Latifa. Standby na kita sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Happy, ano sa mong Friday? Friday, everyone. Ang inyo rin news team. Action Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.